komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:42. Ang oras ginadulong sa inyo sa Mayong hapon sa itong mga pinalangga ng mga tagpalamati. Kamusta ang aton nga mga kaaksyon nga naga-monitor sa siniyang tinion para man sa adlaw sang Biyernes nga programa sang This Is My Life napetsahan Hulyo 9, tuig 2021. Sa subong hapon, mangikaw po ninyo inisindayan talos man temporaryo sa regular nga Angkor Woman Tita Wilma Sugaton. Kamusta mga ka-aksyon naton nga nakatutok na? Halin kay na sa kagahon tugtog sa sila nga tinion. Ti ang amo nga oras, amo man ang time iya para iya ang mga ka-aksyon naton. Labi na gid lang nga bag-ulan nakatapos ang ila iya nga mga tagsa-tagsa ka mga obligasyon. Pero may balikan pa. No? Naga-relax danay sa siniya nga tinion. Kay para makapiyong-piyong mula sa makadali kag bisan sa malipot man nga inoras malimtan ang mga ulubrahon diraya nga mga nakapending pa. But anyway, sa mga action naton nga naga-monitor sa yadatag sa mga transistor radio, mayong hapon dira sa inyo. Kag sa mga ka-action man naton nga naga-monitor via Facebook Live, I think sa gihapon audio kita na sa mga ka-action naton ha. Audio lang danay ang inyo iyang makitaan subong sa aton iyang Facebook Live. Ang importante batian ana. Sige. Pero antes man ang tanan, diri kita anay sa aton lakat sang panahon kay ang Intertropical Convergence Zone o kun ITCZ amo subong ang nagaapekto sa pila ka bahin sang Pilipinas, particular na diri sa aton sa Visayas. Kaya ang Western Visayas naman, dala na dala ang Bacolod kag Negros Occidental, maka-experience sang magalumon nga langit nga may latay na nga pagtupa sang ulan bangod sa ITCC. Mahinay, tugtog kasarangan naman nga huyop sang hangin, ang mabatsagan sa karon sa Isla Yasang, Negros Occidental or syempre bilog nga Negros no? Mangin makanay tugtog kasarangan naman ang pagbalod sang kadagatan. Nagbutla kay na si haring adlaw las 5:28 sang aga kag ini ang magatunod las 6:10 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara nag-range sa 25 to 32 degree Celsius. So, sige. Ano ba mga dapat natin istoryahan sa mga balita man sa national? Ariyo inisyal. Bago-ulang ini siya nagwa nga information, may kang tanan sa sining good news, no? Para sa mga kabataan. Diba? Good news para sa mga kabataan. Kay subong may sige pagwa nga panibag-ong resolution ang aton iyang gobyerno nasyonal sa diin ng mga kabataan edad 5 ka tuig pasaka ginatugutan na nga makagwa. Pero sa mga lugar nga napaidalong sa Modified General Community Quarantine at General Community Quarantine. Ang Bacolod ug Negros Occidental, General Community Quarantine kita or GCQ. So meaning, pwede ka mo. Na mga kabataan,
pwede nga makagwa. Actually, nagwa ining resolution sa nga Interagency Task Force kung IATF kahapon, Hulyo 8, tuwig 2021. So, nagluwas lamang sa mga area bala nga do medyo ara man actually sa mga ginikanan, no? Ang gintagwa nga resolution sa nga IATF ara na sa mga ginikanan kung tugutan nila ang mga kabataan nga magkagwa. Ilabi pa kung ang area, even though nga naka-GCQ kita subong, ang quarantine status naton, pero kung ikaw yung ginikanan, nagahalong ikaw, kag concerned ka, kahit hindi mo mapiho ang imo dra palibot, mayo lang kung may kaugalingod ka mo nga salakyan, makagwa ka mo, pero kung di pasahe man, at maghalong-halong lang. Magluwas lang siguro kung kinahanglanon, gid nga maglakat, di ba? Pero kung wala man lang, nang lagaw-lagaw lamang bala, no, hindi na lang danay. Ipaiway na lang danay, no? Or kung magkagwa gid man, pero panalagsa lang. Hindi lang pag everyday, kay amo na ang kinahanglan ganit naton nga halungan, di ba? Kung pwede pa lang, hindi kita danay maglagaw-lagaw sa kundiin, kahit hindi man nato napiho, no? Hindi nato napiho kung ara o kung wala ang presensya sa sining COVID-19. So, sige, ang sa liwat ha, bilang dugang lang information, ang sa sining resolution sa IATF, ang outdoor areas, no? Limitado ini para sa mga park, no, playground, beaches or mga paliguan, biking and hiking trails, outdoor tourist sites kag syempre attractions nga i-identify sa Department of Tourism. Ang outdoor non-contact sports courts and venues and the alfresco dining establishment sa mga na-mention ko man ng mga areas. So, ang mixed-use indoor-outdoor buildings and facilities pareho sa mall, no, kag mga kaangay man yung mga establishmento, wala gihapon, ginatugutan, or wala gid ay minalakip sa sining outdoor areas para sa mga kabataan. Kaya kung paminsaron tuod, ang mall, magsulod ka dira, mga lain-lain dira mga tao, kag naka-aircon, di ba? So, hindi mapiho, di ba? Kasi nagalibot-libot lang dirang virus sa mall, so mas maayo nga hindi lang danay. Or pasalamat man kita kay wala man ni danay gindala lang sa IATF. May ara lang sila specific na ginhatag nga mga areas kung sa diin pwede makakadto ang mga kabataan edad 5 years old pasaka. So, kung nara ka mo dira mga kabataan, no, pwede na no? Basta ara lang ang paghalong, no? Ara kinahanglan ang mga ginikanan nga magbantay sa kabataan agud iya maobserbar ang minimum health standards like pagsuksok sa face mask kag social distancing. Sige. Ang isa pa ginaton ka balita ang inibalang na tabo na isa iya ka pagpermahanay, no? Isa ka ginpermahan nga unified rules sa tunga sa PNP kag PDEA, may kang tanan ini sa drug operation, no? Kay if ma-remember naton, nagliligad ng mga binulan, nagka-record iya sa pilaman ka mga tawag na, ang term is misencounter, di ba? Tungod iya sa sining drug operation sa PDEA kag TNT, dumduman nyo ito nga may nagkalapilasan pa, no? Sa itong natabo nga misencounter. If kung di ko magsala, Quezon at obla mo, pasensya lang gito do, medyo nubuang ako. Hindi man no? Natabo, basta for sure, madumduman gid ini sa naton nga mga ka-action, no? Hindi ko man ma-make sure gid ang lugar, pero ang senaryo bala naton, madumduman naton na kung sa diin naglapta patugani ang mga litrato nga mga naka-uniforme pa, PDEA, nagahapa, no? May iba to sila, may mga pilas pa, no?
So, amo ni ang rason kung nga nagpermahanay sa unified rules ang Philippine Drug Enforcement Agency kag Philippine National Police agud yang mapatuman ang sang husto kag wala na sa may matabo pa nga kung anuman nga mga misencounter sa ipatuman nga anti-illegal drug operation. So, ini nga memorandum gintermahan ng PNP Chief General Guillermo Eleazar kag PDEA Chief Director General Wilkins Villanueva sa gipatikayan ini sa PNP Multipurpose Center sa Camp Crame. So ini dako ini siya nga bulig para ya sa PNP kag PDEA agod sa liwat may kumbaga mag-synchronize ang ila nga operation. Ag tagsa-tagsa, hindi bala maglisahay sang information kag basi sila-sila lang man ang magdakpanay. So, amo ni ang mga ginatry gid sang aton nga tagsa ka mga person in uniform, or like sining PNP kag PDEA nga hindi na masulit ang mga nagliligad nga mga hitabo nga kung sa diin sila-sila lang man ang nagdakpanay sa natabo to iya nga operation. So sige, sa aton nga mga ka-action amuyad to ang pilaman ka mga balita naton ay isa la pangigali ka information about sa sining natabo nga kolisyon sang duha ka mga vessel ini sa bahin sa South Harbor Anchorage sa Manila ini siya. Bali nagpagwa diri sang statement ang Philippine Coast Guard nga kun sa diin ginpahayag ni Philippine Coast Guard spokesman Commodore Armand Balilo nga wala man sa may natabo nga oil spill ining kolisyon sa tungaya sa cargo sang iya ka diri sa Pilipinas kag isa man ka foreign utility vessel. Sa baybayon ini sakop sa South Harbor Anchorage sa Manila. So sunod diri kay Balilo ang ining MV Palawan Pearl vessel. Unod gani 3,000 liters sang diesel. So if halimbawa gid man kung nagtagas ini siya, given nga ordinary diesel lang ini siya, so kung mainitan bala, initan sa tungod man sa silak sang adlaw naga-dissipate ini siya gali. So meaning to say wala sang kabalakan mo ni ang pahanumdom kag palaya gali ni Balilo nga wala sang kabalakan angot isa posible kung may oil spill gid man nga matabo. Kag ang pasalamatan man tungod wala ya sa may nagkalapilasan sa sining natabo nga pagbunggo ay natabo ni actually ang pagbunggo sa MV Palawan Pearl kag BKM 104 last dos just sang kaagahon ini sang kahapon Webes. So ang nakabunggo amo ini ang utility vehicle or ining BKM 104 kag nag-igo ini nagbunggo siya sa atubang nga portion sang cargo vessel. So pasalamat lang kay wala man sang may nagkala pilasan kag amo man ning ila worry basi may oil spill pero panigurado sang PCG nga kung may ara gid man wala man ini sang epekto sa baybayon. Sige. Action Radyo Philippine Standard Time, 1:56 na kita. Standby sa aton mga ka-action. Kay sa aton man nga pagpanumbalik, ako naman nga i-share sa inyo ang aton nga FYI portion, mga dapat himuon kung plano dra nimo ya mag-travel bisan subong ara pa ang COVID-19 pandemic. Standby sa aton nga mga ka-action.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? This is my life sa hapon. Ang inyong kaupod ini si Indayan. By the way, sa mga nag-monitor sa itong mga ka-aksyon, dahil sa Facebook Live, which is audio lang inyo yung mapamatian. Ay, ka-beautiful na sa nga akong itsura. Self-dial ba? Sige. Sa kay Ma'am Jean, si Sir, mayong hapon. Kay Ma'am Christine Minyas Villalobos, good afternoon, man. Nag-monitor siya from Barangay Pandanon, DSD. Kay Inday Asia Kim Iriman, sa may more siya. Salamat man sa pag-monitor. Sige. Kag sa kay Sinupa, no? Sa kay Ma'am Carol Montoya, gali, thank you so much, gid sa imong paambit. Nagpuli di siya, gali. Nakitaan ko ang ilang
selfie with the upod ko man sa station, Action Doral kag Action Eden. Thank you so much, good Ma'am Carol Montoya. Sige, sa aton nga mga ka-action, diri kita anay ho sa aton man nga topic sa subong iyang hapon. Ang na-mention ko kaina sa inyo, ang aton nga FYI topic sa siniya nga adlaw, mga dapat himuon kung plano mo dira mag-travel, no? Bisan may araya sa COVID-19 pandemic. Kay ti subong, gamat-amat na nga naghalog ang quarantine protocols, kag syempre travel requirements, madamo man sa aton ang plano yung magbakasyon. Bangod syempre, nagligan nga tuig, dula tagi din nahimo, no? Kay tungod iya sa gin-implement nga istrikto nga lockdown. Bisan gani ang aton nga pagpanaog, bisan sagwa lang sa aton nga puloy-an, do halos matihin kita kay ti bantay sarado, no? Kay bawal na makagwa, no? Dito man nag-trending ang bawal lumabas. Pero, speaking sa aton iyang topic sa subong hapon, hindi man sa buot siningon nga even though pwede na kita magka-travel, basta ka na lang dira mo nga maglarga. Magud syempre, may mga bagay man kita nga dapat tandaan kag dapat preparahan para safe ang aton iya nga pag-travel. Number 1, ano ang mga pwede, na? Or ang dapat man naton tamen saron kag preparahan. Pamilyar ka mo na sa ginatawag nga promo for more. Diba? Bisan gani, wala pa sa pandemic, no? Kalabanan sa aton nga gusto iya mag-travel kag gusto man makalas sa balayran, plite abi sa eroplano or plite man sa barko. On ang imo iya nga kadtuan ti mga nag-require sang pagsakay sa eroplano or sa barko, so amo ni ang pinaman sa mga ginahimo naton, di ba? So, subong nga matamat nagabangon ang sektor sa turismo, madamo gid iniya sa mga promo kag deals. Basta mapisan ka lang kuno sa pagpangita, pwede ka man maka-intra kay ti subong shadow ka active ang social media nga ginatawag. So, pwede ka gali maka-intra sa mga travel communities or travel groups, diba? Para yan nga, dako ang tsansa nga makakita kagid or maka-avail ka sang promo. Ang ikaduha, checklist, na? Ang checklist para sure nga wala ka sang malipatan sa imo iya paglakat. Mas okay man nga maghimo ka sang checklist sa diin, anong imo butang di pwede nimo lang nga i-preparahan, ibutang dira sa imo listahan mga dapat balayran na paglakat nimo or antes ay ang paglakat nimo kag ang pag-abot mo na sa lugar syempre imo destinasyon. Importante man nakalista ang mga dapat nimo iya nga mga balaklon kag kinahanglan nimo nga bitbiton. Kay base along the way magsala ka, ay alam, wala ko gali ka bakal sang amonyo, like para sa mga babayi, abi, no? Hindi malikawan kung ka isang maka-travel ka, doon na tuon gid sa mga inadlaw nga manug-abot man ang imo iya nga period, baw nalipatan magbakal. So, along the way, nag-abot ang imo iya nga period, paano na karon masala ikaw? Mayo lang kung may aras sa mga kalatuan dira nimo nga may pwede kabaklan. So amo na ang mga dapat nga mga pangtandaan. Okay? Sige. Kagang isa pa gid, hindi man malikawan kun ka isa, di ba? May mga area ikaw nga kadtuan nga ang ila nga elektrisidad sa amo lang ni nga oras available, no? So meaning hindi kayo makasiguro nga bilog nga adlaw may ara dira sang elektrisidad. So manigana ka, kinahanglan magdala ka man sing imo yung power bank agud in case of emergency may ara ka sang gamiton. Ang ikatatlo, act wisely. Iba siguro nga may dala ka nga mga bayo dira
mas okay gani kung sobra. Ang mga Pinoy ba totoo dia kapanigana giniya, no? Tagpila na iya ka mga bayo ang ginadala agud iya nga masiguro nga hindi sila iya hindi sila maglibog ang ulo nga wala sang sulok-sukon. So, ang iban gani do halos ang bilog ng kabinet bit-biton. Kaya lahog lang na Ang syempre, no, siguro man dira ang imo yung mga personal nga mga galamiton, no? Siguraduhan nga may dala ka sang kinahanglanon man nga mga papeles, mga dokumento dira, like medical certificate or travel pass, na sa mga resibo sa imo iya nga unang nga bayad, reservation, kag voucher, no? Pila ini sa mga importante nimo iya nga mga kinahanglanon or kung bilang panigurado pagid kung balang nagaduda ikaw kung madala mo o kung hindi bisan tuod niya kapila mo na ka beses gin panumdum nga nabutang mo na sa imo nga bag, try nga na lang kuhaan sang litrato, di ba? Good in caso may ara ka sang reserba, for sure iki-adhon mo lang na iya sang mga personnel na assign because nga mga nagapang-check na about travel pass, mga medical certificate or mga resibo dira alangan ipiki mo lang imo yang mga resibo, di ba? Sige. Ang ika-apat, extra cash card, na kaya bisan tuod expected na, ha? Expected pa na nga may ara kita sang pagagastuhan, baklon dira nga mga pagkaon, mga kalingawan dira sa lugar nimo iya nga kadtuan. Siyempre hindi lang na iya nga sa entrance ka lang mabayad, kundi pagsulod mo dira may mga activities dira, so kinahanglan mo man magbayad. Ang isa pagid pasalubong, no? May ara ka tuod sa kwarta, pero kung ina nga kwarta na ubos kag wala kagid nga may gintigana o sa iban pagid nga mga unexpected expenses, no? Si mano ka, matanga. Tamo na, okay man, magbit-bit sa debit or credit card, di ba? Kaya may ara sa mga destinasyon man natin dun sa isang nagabaton sila isang card, no? Panigan na lang na iya, no? Hindi man na siling nga gastuhon mo gid ina siya. So, sige, ang last, ari iya, pinaka-importante gid ini, no? Antes ang paglakat. I-secure ang balay. Oo, tuod nagaplano ikaw na maglakat ka, magbiyahe ka sa malayo nga mga lugar, pero i-make sure man nga ang imo balay secured, na? I-make sure ang imo nga balay may tawo or may ara iya sing nagabantay dira, nagalantaw-lantaw dira, no? Agud hindi lapiton sa mga kawatan. Kasi isa lang ka pahanumdum kung maglakat ka gidman, mag-travel gidman ikaw, hindi ka na mag-post sa social media nga mabiyahe ikaw o ang imo nga family mabiyahe, meaning to say abot gidayon sang kawatan nga wala to gali tawo sa inyo balay, di ba? So muna ang mga dapat naton iya nga tandaan. Labi na gid sa pag-travel naton, kapag subong iya nga may ara pa sang pandemic, pero tinami man subong akay do naghalog-halog na. Pero ang aton lang sa gihapon panumdum, make sure gid nga ginasunod ang minimum health protocol. Agod, wala ka dira sa may ma-violate, kaya syempre mas memorable ang imo iya nga pagbiyahe. Sige? Alas 2:14 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action. Kaya this time, isa naman kasulat ang ako nga pagabasahon. Ang aton nga letter sender, nagpatawag lamang ini sa kay Lucille. Action names, maayo lang ko dala sa imo Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan.
Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Sa liwak ko, ang aton nga letter sender nagpatawag lamang ini sa kay Lucille. Kag ang sulat ni Lucille nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan na naga-monitor sa imo programa ang This Is My Life. Tawagan lamang ako kay Lucille. Tita We, boyfriend ko pa lang ang akon karon bana, kilala na siya sa pagka-chick boy. Iniman ang masamina ako pinaawayan. Makitaan nga break ako sa iya sa kada may iban siya na babayi. Pero madasig ko man siya napatawad bitawe. 5 katuig na kami nga kasal sa karon, kag may duha naman ka mga kabataan. Ay nanamian ko lang sa iya tita, tungod responsable siya. Pero, yara sa gihapon ang pagpangbabayi. Hindi lang isa, duha, kundi makatatlo ka beses siya nakakita sa panibag-o nga karelasyon, tita We. Sa kada nagakatabo ini, ginabayaan ko siya, kag nagapauli ako sa akon ginikanan. Pinakalawig ang isa ka semana nga bulagay kami nga duha. Pero ang nagakatabo, ginasugat niya ako. Kag may paluhod-luhod pa nga dala tita. Dalaman ang promesa na hindi na niya pagsuliton pa. Apang sining ulihi tita, na-discover ko nga nakaangkon siya sang bata sa isa sa mga babae niya. Diri, kag doon hindi ko naging mabaton, tita We. Kag determinado ako na hindi na magbalik sa iya. Ang matuod, tita We, nagkuha na ako sang abogado para mag-file sang annulment. Pero, hindi man madula sa akon kaisipan ang magpangduha-duha. Ilabi pa nga may ara na kami sang kabataan. Ang akon pamangkot subong tita, dapat ko pa bala pakisamahan ang iningasahi sang lalaki. Tita We, salamat gid sa pagbasa sa nga akong sulat, ang tagpadala, Lucille. Sige, alas 2:18 na kita Action Radio, Philippine Standard Time. Amo yadto ang isa man sa sulat o isa ka sulat nga padala sang aton letter sender. Amo siya problema sa iya nga bana. Kay tiyang natabo, nakapabusong. Hindi, may ara na gidagani isang bata, meaning nabunag na. So, subong, nagaplano si Lucille nga mulagan na gid niya permanently, no? Ang ining iya nga bana. Gan naga-worry man siya, kay syempre may ara na sila sang duha ka mga kabataan. So, ang iya nga pamangkot sa karon, dapat sa bala niya ay nga pakisamahan ang iya nga bana sa pihak sang ini nga sahiman sang pamatasan sang iya nga bana. Inatanan sa aton nga mga ka-aksyon tungod man sa akong nga pagpanumalik, akong nga pagabasahon ang ihatag nga advice ni Tita Wilma. Standby sa aton nga mga ka-aksyon. Desisyon 2022.
Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to, sus, sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihin nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian
kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahintangan, responsable at ang balita, kantayin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus.
Sa kabila. Sa media na kita, kag pabalik diri sa atong programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, dili kita sa pagsaman sa mahatag iya nga advice ni Tita Wilma sa aton letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Lucille. Sa kay Lucille, mayong hapon sa imo, kag abi mo bala Lucille, sa akon nga basa sa imo man nga sulat. Sa pihak sang ginhimo sa imo nga bana, klaro nga tuman ang imo pagpalangga sa iya. Ini ang rason kung nga bisan nasakitan ka na, hindi mo gusto nga magbulagay ka mo. Apang ikaw lamang ang makadesisyon kung mag-decide ka ginman na bulagan mo siya o kung hindi. Para sa akon, Lucille, wala man siya tuod nagpanakit sa imo physical, apang mas doble ang sakit nga iya gindulot sa imo nga emosyon. Panilagi, kung hindi siya matuod na magbago, mas maayo nga bulagan mo na lamang. Lucille, salamat gid sa imo man gid paambit diri nga sulat sa This is My Life. Okay. 2:31, Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma sa aton nga letter sender sa kay Lucille. Sige. By the way, mayong hapon gali sa kay Ma'am Annabel Amuyot nga naga-monitor siya sa siniya nga inoras. Uy, si Dennis Richard Tibor Roma naga-monitor man sa siniya nga tinion sa may San Enrique. Nagdaog ni siguro sa basket sa iya to nga pagtaya sa basket ay. Pag-dressing mo, Dennis. Well, anyway, salamat man sa pag-monitor sa may San Enrique. And also sa kay ano gali, si Rejan Tan Villalon, no? Sa Banwa sa Manapla. And also kay Anthony Jones Havilio Sevillano, na sa may Banwa naman iya sang Kawayan. Sige, salamat kid. Kay Sir Michael John Season, do kamayo to sang iyang lagaw-lagaw kaina. Sige, salamat gid sa inyo man nga always nga pag-monitor sa Action Radio. O si Sir Manjo Arnejo, ano ba yung gabi na ni Saman? Timbrano pa, sir. Hapon pa lang taganay, okay? Sige, sa kay Ma'am Milagros Makayan gali ang former principal sa may Felisa Elementary School. Kag kay Ma'am Nove, Ma'am Demi Vedaha sa Puente Villa Elementary School. Salamat, kid. Sa inyo ay nga pag-monitor. By the way, congratulations lang gali sa akon man nga classmate, kag sa akon gina-consider man nga magulang. Sa kay ng Bea Singguay sa Valladolid. Proud mother dear gini si Tamay Singguay, nga listener mo sa Action Radio. Particular na sa kay Action Brian. Sige, congratulations ng Bea Singguay, no? Nakapasar siya. Kag siyempre graduate na. May paabuto na to sining attorney. Attorney in the making, pati man. Sige, salamat kay congratulations sa liwat sa imo ng Bea Singguay, and also sa kay Tamay, ang imo nga bana nalipat ko sang pangalan. Oo. Sa kay Tito, siyempre congratulations man. Para sa ini nga nagwa man nga resulta, no, sa sining pagtinguha ni ng Bea, no, para sa iya ay mga ginikanan. Sige, standby sa aton nga mga ka-action. Kay this time, diri kita iya sa aton nga horoscope, na? Horoscope of the day, Hulyo 9, tuig 2021.
Sige. Action nam sa iyo lang ko. Okay, na action nam. Salamat, Gid. Una-una po ng mga Cancer. Hunyo 22 tubtob Hulyo 22 sa mga Cancer. Mabakod ang imo pagsalig. Kag ini ang halin mismo sa imo tagipusoon. Mangin inspirasyon sang madamo kon ikaw mismo hindi madulaan sang paglaom. Sa mga Cancer, lucky numbers 23, 41, 43, and 47. Cyan blue is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Isa ka mabinuligon nga tawo ang imo iya makilala. Siya ang magabulig sa imo agud nga matuman ang imo handom. Sa mga Leo, lucky numbers 13, 41, 45, and 23. Coffee brown is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, feeling sikat kasubong, bangod madamo ka sa social invitations. Sa mga Virgo dira, lucky numbers 16, 26, 39, 45. Peach is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23, subong kumbaga manegosyohan na ang imo ya nga ideas. Kay ti ang mga fresh ideas na ko maginatuod ang mabulig, di ba? Sa mga tawo nga mas nagakinahanglan sini. Pero sa mga Libra, likaw danay sa mga sosyalan kay man dudra gid ka madakan sa mga galastuhan. Na likaw-likaw dra danay kay man may ara ka iya sang mas dako pagid o kag kinahanglan nun nga bayaran. Sa mga Libra, lucky numbers 29, 35, 12, and 51. Flamingo red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, sunda ang imo kutob. Pero, tunianay ang mga bagay-bagay, angod sa mga tikang nga imo nga himuon. Okay, may ara kita kung kaisa, sa feeling naton, the goods na, okay na nga ton yung nga desisyon, kaya gali, may isa lang dira ka sala, may tendency nga maapektuhan ang bilog nimo iya nga plano. So maghalong, maginay-hinay lang, tun-ianay. Sa mga Scorpio, subong, madamo ka sa mga supporters. Ina ang imo man nga pasalamatan. Sa mga Scorpio, lucky numbers 29, 37, 46, and 56. Kiwi green is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, Desyembre 21, exciting and unexpected romance. Pero halungan ang credit card kag ATM. Gamita lang kung kinahanglanon. Kung kaisa kung dumabudlay kung may ara ka sang card kag di confident ka nga may unod, kada kadto sa mall di pa withdraw lang dayon or gamitan na ning akon nga card ko sa akon nga mga baleran. So halong-halong lang ha sa paggamit kay basi ba na no? Di pa tapos ang bulan ubos ni mo money. Sige, sa mga Sagittarius, lucky numbers 18, 31, 35, and 54. Great violet is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:39 na kita. Amuyad to ang first part sa aton iya nga horoscope sa subong man nga hapon. Si Ma'am Virgie Alpin, dagali ho nag-monitor siya. Mayong hapon lang dira. Mayo lang kung nakasulod siya. Watching live from Celine Homes sa gihapon. Ang iyong mga friends, Ma'am Virgie, wala nakalagaw. God bless dira si Ma'am Virgie kaga halong man. Okay? Si Ma'am Elizabeth Malaka gamala gali.
na late siya how. Sige, okay lang na siya. Ang importante, nag-monitor ni always. Gamala and Malaka family. Salamat, kid. Sige. Standby sa tuwing mga ka-aksyon para sa mga nabilin pa naton ng mga horoscope. Sector Mandira. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral,
Ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o Kay Shete, kag pabalik diri sa ating programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Indayan. And this time, diri kita sa mga nabili naton iya mga horoscope. Sa iluhan naton ang iya ka Capricorn. Desyembre 22, tubtob Enero 19. Sa mga Capricorn, matagan ka sang original nga ideya. Isa ka dako nga pangabuhian ang isalig sa imo. So, tingwa nga mapaayo ina, no? Kaya para man nga mabilib ang tawo nga nagsalig sina sa imo. Sa mga Capricorn, lucky numbers 27, 32, 12, and 55. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tugtog Febrero 18, hindi tanan magapabor sa imo. Tingwaan nga marikawan ang pagtunga man sa opinion sa imo diri mga kaupdanan. Sa mga Aquarius, lucky numbers 25, 39, 45, and 52. Citrine yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Febrero 19, tugtog Marso 20. Ang panahon, itigana sa imo kaugalingon. Kinahanglan ini para makarelax ikaw sa pihak sang stressful na mga inadlaw. Halungan na kayong lawas, no? Kay tidako niya ang mahatag sa aton, di ba? Kung maayo ang aton ikaayong lawas, syempre, ang aton nga mga olobrahon, pahimo naton. Sa mga Pisces, lucky numbers 19, 28, 37, 56. Kilat red is your lucky color. Tagpana naman sa mga Aries. Marso 21, tugtog Abril 19. Madiscobre ang matuod na abyan. Makabaton sa kwarta halin abroad o basi imo dra isa ka himata or isa nimo ka close friend magahatag si imo sa kwarta. Pero sa mga Aries maghalong sa anuman dra nga mga imbitasyon, no? Hindi lamang nga maghalong kay basang imbitasyon nga pagtipon-tipon, syempre may COVID-19 pandemic. Pero naman ang mga imbitasyon nga basi ibutang ikaw sa alang-alang nga sitwasyon. Ha? Maghalong Aries. Kaya syempre, Aries imo naman lucky numbers 14, 22, 29, and 53. Gold is your lucky color. At para naman sa mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20, may brasang tao nga magapugong sa imo iya nga plano subong Taurus. Ha?
Pero, pangin malipayon ikaw sa resulta sang imo ya na hinimuan. Kag syempre, sa mga Taurus, lucky numbers 11, 21, 29, and 45. Emerald green is your lucky color. Kag para sa mga Gemini, Mayo 21, tugtub Hunyo 21, pinasahi nga pangabuhian ang matabo subong. Maintriga ikaw sa politika. Ano ayan ang mga tisubong uso to subong ang pagbayluhan na sa mga sa mga lideres nato, no? Pero sige lang, ano. Sa mga Gemini, lucky numbers 12, 33, 39, and 49. Ivory white is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:51 na kita. Amuyad to ang aton iyang horoscope of the day, aton kapalaran for today. By the way, mayong hapon gani sa mga grade 1 teachers sa may, di na sila gani, Hadumanan. Hadumanan Elementary School, sa kay Ma'am Marilyn Rivera, Isabel Pandanduyan, si Nang Merl Rolfo, kay siyempre Ma'am Maribel Cuenca, Sheena Magallanes, Ma'am Elvira Simbion. Naga-monitor ko na sila via Facebook Live while nagapang-release sang ila yung mga modules. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. And also sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dulido, kay Sir Eddie Lawos, sumungman kay Ma'am Rona Rida Trava, naga-monitor from Banwa Yasang, Valladolid. Sige, salamat gid sa inyo yung pag-monitor sa subong nga hapon. Siyempre man, dra sa may RTN office, sa bread ko, sa ila dira nita Minda, Tanida, sa ila ni ng Larry, ng Tintin, ng Norlin, ng Gigi, and kay Kapid. Sige, salamat gid sa pag-monitor. Si Ma'am Jingjing Magallanes, salamat gid ko no sa pag-greet sige, and God bless man. Salamat sa inyo nga pag-monitor sa subong man nga hapon. By the way, sa aton galing nga mga ka-action, antes man ako malipat ha, kay ini panomdom sa aton nga mga ka-action, ilabi na gid sa amon nga mga listeners, di ba? Okay, ti dako ining mabulig, ilabi na gid sa mga ka-action naton kay suwong, lapit ng amon nga anniversary. No? Lapit na. August 17. Gamay na lang. So, ari ho, sa mga ka-action dira namon, ang papremyo na madugay na ninyo ginaulat, hindi magabalik sa DYEZ Action Radio Bacolod. Hindi ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special or Sapniversary sa ARB. Ang Action Radio Bacolod, siyempre mag-celebrar kami sang amon ika-52 katuig sa padayon man nga pagpangalagad sa kahanginan sa maabot nga Agosto 17 tuig 2021. May kang tanan sini, ang Action Radio magapanagtag sang tig 500 pesos nga ayuda sa mga maupod ra namon nga tagpalamati bilang tagdaog sa sining Sapniversary sa ARB. Simple lang ang pagaymoon, subong, mati lang danay, no? Tutok lang sa tanan nga program sa Action Radio Bacolod para mahibaluan nimo kung paano mag-intra. Amon paglawagon sa mga masunod nga inadlaw, pagiman sa pag-intra sa siniya or kung ano ang mga pamaagi sa pag-intra sa sininga pa-premyo. So, wait lang kamo ha. Probably August 1. Mga tentative pala na nga ako niya nga petsa ha. Pero bantay-bantay lang, ana. Mas mayo nga nakapasunod ikaw kay para yan nga kung mag-abot na ining mga petsa, no? Nga magsugod na ini ang amon man Sapniversary. So, isa ikaw, no? Makabaton man sa 500 pesos. Ang gasiling gani, nakapamati ka na,
may 500 pesos ka pa. Adlaw-adlaw nga ayuda nga igadulong sa inyo sa number 1 AM radio station sa pinakaulihiman nga survey sa Nielsen. Ang Aksyon Radyo Bacolod. Sa atong mga ka-aksyon, sa liwat bantayan, ang liwat nga pagbalik sa sulit ang mga premyo sa Aksyon Radyo Bacolod Anniversary Special or SAPniversary sa ARB. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:55 na kita. Standby sa atong mga ka-aksyon, kay diri kita anay sa atong man orasyo, Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, yes, salamat kita sa aton nga mga ka-aksyon. Ila si Sir Noel Amar gali isubo nga inora so naga-monitor man siya. Yeah, thank you so much kid. Sa mga teachers dira sang Handumanan Elementary School, no? Thank you so much kid. Nagapa-thank you man sila kuno for their greetings. Sige. Salamat man sa inyo nga pag-monitor while nagapang panagtag ka mo dira sang inyo yung module sa mga kabataan, no? Siyempre lingaw-lingaw man no? Nag-monitor sa This Is My Life. Sige, salamat gid. Antes man ang aton nga 3 o'clock prayer, diri kita anay sa aton yang Bible verse of the day. Gikan sa Proverbs chapter 31 verse 10. A wife of noble character, who can find? She is worth far more than rubies. This time, diri kita sa aton 3 o'clock prayer.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, salamat din sa aton nga mga ka-aksyon sa pag-upod sa akon sa subong man nga biyernes ang edisyon sa This is My Life. Sa galan man sang regular nga kurwaman, Tita Wilma Sugaton, sa liwat ini ang inyo lagad, inisindayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!